Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo kagyari na ang mga top stories of the day. Today is February 14, 2025, Biyernes nga adlaw. Transport Group, ipaiway ang paguntak biyahe sa madason nga simana. Modern jeepney nga nagbeating the red light, ginmultahan. Inkargado sa asyenda, patay matapos gintiro sa Valentine's Day. Ido nga nahulog sa sapa, gin-rescue sang city vet. Kag sa Good Vibes, Cantonese restaurant nagbukas na sa Bacolod City. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, isa ka layaw nga ido nga nahulog sa sapa ang tigayon nga rescue sang city vet sang Bacolod City. Inrespondihan sa katapos sa Bacolod City Veterinary Office ang nabaton nga text message sang isa ka concerned citizen may angot sa layaw nga ido nga nahulog sa sapa sa kilid sa Bethany Court sa Barangay Estefania sa Bacolod City. Sang maabtan sang team ang ido, gilaw nini nga nagtingwa nga malagyo. Matapos ang paglagsanay, na corners ang team ang ido kag datigayon nga nadakpan gamit ang catch net. Gilayon nga gindalas ang katapos ang city vet ang ido nga ilagin hingadlan nga si Teddy sa City Dog Shelter. Ginpahayag ni Assistant City Veterinarian Dr. Jack Kabugwason, iga-turn over nila sa Animal Welfare Organization si Teddy agud nga may magtatap sa iya paagi man sa adoption program. Masupog nga ginapatuman sa City Veterinary Office ang pagpangsikop sang layaw nga mga ido kag puring kabahin sang pagpabaskog sang kampanya kontra rabies. Sa number 9, modernized jeepney nga nagbeating the red light, ginmultahan. Nakalabot sa atensyon sa Bacolod Traffic Authority Office ang gimpasapasahan nga video sa social media angot sa modernized jeepney nga nagbeating the red light sa intersection sang dalan Gatuslaw kag Burgos. Ginsiling bitaw Deputy Jose Antonio Robelio nga magluwasang disregarding traffic lights. Cited man ang driver sa modernized jeepney sang reckless driving tungod sa pag-counterflow. Pero 300 pesos ang multa ang ginpabayad sa violator. Ginugang pa ni Robelio nga magaserbi ini nga paandam sa iban pagidi mga traffic violators nga bisan hindi sila maaktuhan sa mga traffic personnel sa dalan. Sarang sa gihapon sila maisyuhan sang citation ticket. Ginapabot sa pamunuan sa bitaw nga matagaan atensyon sa mga operators ilabi na ang ginakinahanglan maamligan ang seguridad sang mga pasahero. Sa number 8, gobernador kag vice-gobernador ratigayon ukon natalana nga magpirma kon maglagda para sa Peace Covenant signing. Vice Governor Jeffrey Ferrer nagapanawagan nga likawan ang black propaganda. Huwebes ang gitpatigayon ng Peace Covenant signing sa mga provincial candidates. 13 sa 41 ka mga provincial candidates ang tigayon nga nakatambong. Si Governor Eugenio Jose Lacson ang nagpadulong sa Manila sa pagbaton sa Certificate of Approval para sa 6-year Provincial Development and Physical Framework Plan sa Negros Occidental gikan sa Department of Human Settlement and Urban Development ang wala tigayon nga nakatambong. Halin pamansad to, iya ginasilinga lubos ang iya nga pagsuporta para sa isa ka malinong kag matawhay nga piniliay. Siya ang natalana nga maglagda sa Peace Covenant para naman kay Vice Governor Jeffrey Ferrer kung tani ang tanan nga mga kandidato ang magalikaw na sa mga black propaganda. Nagaupod siya sa panawagan sa COMELEC para sa clean and honest elections. Waso kung sa Lunes, natalana man siya ka magpirma. When there's time. Anyway, I just like before, my commitment for a peaceful election is steady. I've campaigned in quite a number of elections, and I've always signed a peace covenant in all those elections. All the candidates that hope that there will be no black propagandas, and we will have this honest and credible, peaceful election. When will you sign the peace covenant? Maybe tomorrow or Monday next week. But I will sign the covenant.
Sa number 7, finance officer sa nabilin nga puwersa sa New People's Army ang pilason sa natabo nga encounter sa tunga sa 79th Infantry Battalion kag NPA. Diri sa may kabukiran sang barangay Kaduaan sa Cadiz City, natabo ang pag-enkwentruhanay sang katapos ng 79th Infantry Battalion kag nabilin nga puwersa sang NPA kahapon sang kaagahon. May pagbayluhanay sa lupok gikan sa mga rebelde kag puwersa sang gobyerno sa sulod sang halos 4 ka minutos. Sunod sa sakay 79th Infantry Battalion Civil Military Operations Officer, Lieutenant Dan Carlos Samosa, natabo ang pagbayluhanay sa lupok sa lugar bangod sang Focus Military Operations. Sunod sa Army, plano sang grupo nga magpatigayon sang preparasyon para sa eleksyon labi na sa ginahimo nga extortion o kung pagpangilkil base sa mga dokumento nga ilangan na recover. Ginkumpirma sang Army nga napilasan ang finance officer sa nabilin nga puwersa sang Northern Negros Front sang NPA sa natabo nga encounter. Sa number 6, PNP nagpasalig nga malubad ang kaso angot sa kamatayon sa isa ka babae nga nasapuan patay sa higad sang kampo sa Talisay City. Ang autopsy result sa bangkay sang BPO company employee nga nasapuan nga patay sa Talisay City ang yara na karon sa PNP. Dako ini nga bulig sa investigasyon sa Talisay City PNP sa kaso ni Carl Kimberlyn Digabi, ang babae nga nasapuan patay kag wala na sang underwear sa Hacienda Nilo Lizares, barangay Matabang sa Talisay City sang Enero 12. Sunod sa kay Talisay PNP Deputy Chief Police Major Razel Jim Hoxon, nag-ayo ang pamilya ni Digabi nga hindi na pag-ipalayag sa publiko ang kamangdanan sa kamatayon sang biktima. Pero sunod sa iya, kung ibase sa resulta sang autopsy, yara sa 5 katawo ang ginanantaw nga persons of interest sang kapulisan nga may kahimuan sang krimen. Nagpasalig ang Talisay City Police Station nga matagaan sa hustisya ang kamatayon ni Digabi. Sa number 5, sa Silay City, isa ka inkargado sang isa ka asyenda ang patay sa pagpaniro subong nga Valentine's Day. Wala na makaluwa si alias Ricardo, 63 anyos, matapos gintiro subong nga Valentine's Day pasado las 7 kainas ang aga sa Hacienda San Isidro, barangay Bagtik sa Silay City. Sunod sa kay Silay City PNP Deputy Chief Police Major Sara Villanueva, gikan sa ilang balay ang biktima pasado las 6 ang aga para magdulong sa iyang bata sa barangay Kapitan Ramon. Papauli na ang biktima sa barangay Gimbalaon pero nag-abot sa crime scene. Kung pag-abot sa crime scene, ginpaarakan tiro sang mga sospek ang biktima. 3 ka mga igo sang bala sa ulo kag lawas ang ginkamatay sang biktima. Ginibalo pa karon sa PNP kung ano ang motibo sa pagpatay sa biktima kag kung sino ang sa likod sang krimen. Sa number 4, nakahibalo ka mo bala nga nagalapot sa 1 milyon ang demand sa balot sa Negros Occidental. Kag natinguan karon sang probinsya nga mapunan ang 700,000 diri nga kulang nga supply. Inisunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga nagpahatag nga kasunod sang bird flu cases gikan sa Luzon. Ginuntat sang probinsya ang pagpasulod sa mga wala naluto nga balot gikan sa sini nga mga lugar. Ukon sunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, nagpaatag nga kasunod sang bird flu cases gikan sa Luzon, gipuntat sang probinsya ang pagpasulod sa mga wala naluto nga balot gikan sa sini nga mga lugar. Ang mga produce lamang sa Negros Occidental yara sa 200,000 tubtob 300,000. Gani bilang isa sa mga tikang sang probinsya para mapunan ang kakulang. May napulo ka mga association lakip na dire ang grupo sa mga former rebels, mga kapatiran chapters kag mga farmer association nga ginhatagan sa mga breeder ducks. Tig isa ka unit sang incubator kag 12 ka mga bag sang duck feeds. Inihigayon nga mahatagan sang palangabuhian ang mga farmer beneficiaries kag former rebel associations. Nalakip ini sa Food Sufficiency Initiative sa Negros Occidental. 2 milyones pesos ang balor sa proyekto. Kaina sa turnover ini sa mga benepisyaryo. Ako mismo na surpresa, no? Ang demand sang balot diri sa Negros Occidental is 1 million per month, no, of balot. And because we do not now allow importation coming from Luzon because of the bird flu scare, nag-reduce na gid ang supply dire, no, to
200 to 300,000 a month. No? That's why we are now hoping that by initially supplying these incubators and others, kita mismo maka-fill in the gap, no, of around 700 to 750,000 balot every month. No? So this is the first step, and it's very important na ang mga recipients will really put to good use, no, ang mga na bato nila today. Sa number 3, masobra sa 260 na ka mga tolda ang tigayon nga napatukod para sa tent city sa Imamaylan City. Mayari naman ini karon sa mga water tanks. Paray ng installation sa mga tents sa Barangay 3 sa Imamaylan City. Suno sa Office of the Civil Defense Western Visayas, 267 sa 395 ka mga tents ang naplastar na. Wala labot sini. May duha naman ka mga water tanks ang tigayon nga nabutang. Ang tent city ang mga house o kung ang mag-house sa mga evacuees gikan sa mga kaiping nga mga lugar sa tion nga ipasaka sa Alert Level 4 ang bulkan kanlaon. Damlag pa, ginsiling man sang OCD nga tuyo nila magpahamtang man sang 10 cities sa Gihulngan, Valle Hermoso kag San Carlos City. Sa piyak kabahin sa 24-hour observation report sang FIVOC sa bulkan kanlaon kumbalin sa Pebrero 13, las 12 ang kaagahon tubtob, las 12 ang kaagahon sa Pebrero 14, may 17 ka mga volcanic earthquakes ang na-record. 2,958 naman katonelada sang sulfur dioxide kag may 500 meters nga katason ang plume. Kaag padayon nga digasing. Nagapabilin nga inflated ang edifice sang bulkan. Suno kay Mary Andelin Quintia, ang resident volcanologist sa La Carlota Canlaon Observatory. Ang padayon nga pag-steam karon sa bulkan mahimo nga wala sang plugging o kon pagbara sa sulod sang bulkan. Kumbaga wala siyang plugging sa system kag ng tawag sini man nga wala man kita may makuan, wala man sang ash emissions kita nga na record. Kumbaga sir, pwede nga open na naman ang iyang vent, so sige lang siya sang emit sang steam niya kag sang mga gas. Sa number 2, ang kilid nga porsyon sa Manokan Country sa reclamation area sa Bacolod ang amat-amat na karon nga ginakudalan sang SM Prime Holdings Incorporated. Nakaplastar na mga poste nga magaserbi haligi sang igabutang nga kudal sa kilid sa Manokan Country sa Rizal Street. Pero wala anay gindayon sang SM Prime Holdings Incorporated na pagbutang sang baral matapos nagayo ang mga flower vendor sa kilid sa Manukan nga makabaligya sila karon nga Valentine's Day. Buwas posible na nga masuguran liwat sang SMPHI ang pagkudal sa amo nga area. Makita naman sa atubang sa Manukan ang mga tents nga magaserbi nga extension sang temporaryo nga baligyaan sa parking area sang mall. Ginsiling ni City Legal Officer Carol Joseph Chu nga sa Pebrero 21, mahimo suguran naman sang SMPHI ang board up o pagkudal sa daan nga Manukan para sa natanan nga demolition. Ang SMPHI amo magadevelop sa Manukan kabahin sang Joint Development Project upod sa Bacolod, LGU. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Organisasyon sa mga traditional jeepney ang hindi na magdayon sa untat biyahe sa madason nga semana. Panawagan sang grupo sa mga transport group sa Panay hindi maghilabot sa mga ginahimong aktibidad sang transport group sa Bacolod kag Negros. Yaring report ni Nico Delfin. Makaligad sang positibo nga paghinunaanon sa katapos ang Konseho sang Bacolod, nagdesisyon ang katapos ang Negros United Transport Coalition nga ipaiway nila ang ginaplano nga 5 ka adlaw nga pag-untat biyahe sa madason semana. Ginpahayag ni Bacod Manibela President Rudy Catedral nga nagapasalamat sila sa pagklaro sang Konseho. Angot sa ila ginakahangawan nga pagpanakop sang mga traditional jeepney unit kag ang pagduso man sang resolusyon nga nagasuporta sa ila panawagan nga mapalawig ang paghatag sa ila sang kahigayunan nga makabiyahe pending sang pagproseso nila sang ginakinahanglan nga mga requirements kag permit. Stop man i-okon i-atras ang pag-untat biyahe, ang pag-strike sang atong nga grupo bangod nga gintagaan man sang solusyon sang aton nga City Council sa mga konsihales ni Al Victor Espino kag sang aton man nga tanan nga mga konsihal sa Bacolod.
Ginklaro na ni Councilor Al Victor Espino, pamuno sa Committee on Transportation and Traffic sang Konseho, nga wala sang otoridad ang Bacolod Traffic Authority Office nga manakop sa Pebrero 16, kundi ang Land Transportation Office nga mo lamang ang may mandato nga mag-issue sang violation sa mga wala sang prangkisa o kun permits. Gindoso man ni Councilor Renesito Novero ang isa ka resolusyon nga nagahinyo sa Department of Transportation na lakip diring Land Transportation Office kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga mapalawig pang paghatag sang kahigayunan sa mga traditional jeepney drivers ug operators nga makabiyahe sa syudad. Dugang diri ang posible nga pagpalabot sang assistance sa katapo sang traditional jeepney organization bisan pa consolidated ukon indi. Ang resolusyon ang ginsuportahan sa katapos ng konseho sa tuyo nga mabuligan ang katapos ng transport sector nga apektado sa ginapatuman nga Public Utility Vehicle Modernization Program sang gobyerno. So with the conformity of the Honorable Chair of the Committee on Transportation, maybe we can pass a unanimous motion, Your Honor, addressed to the LTO and the PFRP to give a special extended dispensation of grace to the affected sector, transport sector in the city of Bacolod. Sa piyak nga bahin, nanawagan man ang transport group sa leader sang transport organization sang Panay nga hindi na magpasilabot sa kausa sang transport organization sa Negros kag Bacolod. Niya sa grupo niya ni Warren, no? Kay diri actually sa syudad sang Bacolod, ang iya na di nga members amo man lang ang pila ka dilog nga naga gintagwa naton sa aton organisasyon mo. So kabay pa nga hindi na kadiya magunta. Kay kering-kering niya namon sa syudad sang Bacolod. Kaga makahatag lang sang isa kapag halit sa amon diri ang imong ginapanghimo nga pag Gindugang ni Katedral nga nagapadayon ang ila negosasyon sa Bacolod LGU para masiguro ang padayon nga pagbiyahe sa mga traditional jeepney operators kag drivers nga apektado sa ginapatuman nga modernization program. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag sa good vibes, subong nga Valentine's Day, isa ka bag-o nga restaurant ang nagbukas sa Bacolod City. Nagaserve ini isang Cantonese nga food. Aton ini kadtuan, bisik taon tani basi pwede ini pang date sa bunga gabi. Sa sini nga report. Authentic nga Cantonese cuisine. Ini ang gina-offer sang Look Fu Palace nga restaurant. Hindi man abi madula sa mga paborito kanon sa mga Pinoy, ang Chinese food kag isa na diri ang Cantonese cuisine. Sunod sa presidente sang Breadco kag isa sa mga owners ng restaurant nga si John Alonte, kung magsiling ka nga Look Fu Palace, nagakaulugan ini sang authentic nga Cantonese food. Look Fu Palace is and has always been synonymous to authentic Cantonese cuisine, rich in tradition of culinary excellence. And as some of you already know, Mr. Ko has already opened 2 Look Fu Palace restaurants, the first being in Acacia Hotel Davao and the second in Acacia Hotel Alabang. Both restaurants, to be true and authentic to its Cantonese heritage, are under the respective tutelage of genuine Hong Kong chefs. Kaina, sa grand opening sang restaurant, gintambungan ini sa mga city kag provincial officials, mga kilala nga mga negosyante ang present man. May palayong dance, may dragon dance, kag may performance pagikan sa masquerade dancers. Ang experience nga makakaon sang authentic Cantonese food ang ginapabugal sang restaurant sa mga Negrense. Inibangod ang chef gikan mismo sa Hong Kong kag gindala diri nila sa Bacolod City. You can see from the moment you enter
how well built and laid out this restaurant is. And wait till you get to taste and savor Luk Fu Palace's celebrated Cantonese cuisine, expertly headed, crafted, and overseen by head executive chef from Hong Kong, Chef Jimmy Chan. We are confident that you will enjoy all and every eating experience you will have with Luk Fu Palace Bacolod. Ini ang ikatatlo nga branch sang resto. Ang una nga duha, yara sa Manila kag Davao sa mga Acacia Hotels. Sa Bacolod, yari ini sa sulod sang Acacia Hotel sa may Burgos Street Extension sa Reclamation Area. Shout out anay sa aton nga mga live viewers subong nga hapon si Jubea Yap Janala maulanon kag batugnaw nga hapon Digicast Negros watching live from Baguio City maayong hapon Choy Roming, maayong hapon si imo ma'am si Jocelyn Loquero maayong hapon Digicast Negros. Happy Valentine's Day team kag sa tanan nga nagalantaw subong nga hapon. Si Lloyd Navales, good afternoon ka Digicast Roming Subaldo, happy Valentine's Day, happy weekend, enjoy the trip. Thank you sir. Si Jessery Garucha Hivero maayong hapon ka Digicast Romeo watching from Agisan, Himamaylan. Happy weekend, pa-shoutout lang ko sa akong kasing si Joan Garucha Flaviano. Happy birthday, salamat gid sir. Happy birthday. Si Jelwin, good PM Choy Roming. Happy Valentine's Day kag happy weekend sa tanan. Si Marcos Magilianos, salamat sa consistent kapag balita Digicast watching from Makati. Kag shout out sa brother-in-law ko nga si Babsi Dakayaw sa Polomolok South Cotabato nga nagalantaw man subong nga hapon. Si Romel Mahilom Galio, good PM Digicast. Happy Hearts Day sa tanan watching from Rihanna's Eatery sa Barangay Bata sa Bacolod City. Kag si Sir Nane Grande, good afternoon Choy Roming Digicast Negros watching live from SAG Integrated Farm, Barangay Unilingan, Moises Padilla. Kag si Jocelyn Loquero, wow, mabisita ko da gani someday. Tinaguro sa bag-o nga nag-open nga restaurant, no? Don't forget, today is payday plus Valentine's Day Friday. So expect na naton nga maguot ang dalanunta, no? Matraffic nga dalan yung subong nga gabi. O subong pa lang hapon gani gurgo, so naguot ang mga salakyan gani. Magbalon sang extra nga pasensya kay love is patient. Kahagaboy atong top 10 nga mga balita subong adlaw sa Isla Sang Negros. Ako si Romeo Subaldo. Enjoy your weekend.